komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ikapito ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Inop na kita tubtob sa takna launa imidya sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters on board na sa pila ka mga balitaan ta karon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad. Kagang aton sining patrol nagalambiyong na sa palibot sang syudad sa Bacolod lamang sa pagsagap sa mga balita nga natipon karon dugay-dugay. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod? Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Ilabi na sa mga banwa kag syudad diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Kag sa mga officers and men sang Operation Tulong Task Group nga nagapadayon nga lambiyong man sa pila ka mga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Nagapangita sang pasahero para nga may yara nga idulong kag di may kita man kag may bitbiton man karon pa uli sila tagsa ka mga puluyan. Amo na nga to sining Operation Tulong Task Group mga taxi drivers nga nagalambiyong na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta nga ton sining mga kaaksyon sa kabugusan nga Negros Island kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa bugos nga Rion Size. Welcome na diri sa aksyon BBB. Inop na kita mga kaaksyon sa dili ginamang madugay. Upod ang ma-report sa aton sining mga action reporters kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa aksyon o Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw punta si Aksyon Marlon Hinovia. Kampanya batok sa ESF magapadayon sa Negros Occidental subong atoy suno kay Gob Lacson. Balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar. Vice Mayor El Cid Familiara nagpangabay sa kapulisan nga nagajote sa police station. Nga medyo stricto man nga i-check ang mga bag sa mga nagabisita sa mga preso. Balita naman sa Bacolod City Police Office, balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Kapulisan nga yara nakajote sa Police Station 3 sa pagpalagyo sa 4 ka mga preso. Ginaimbestigahan Deputy Chief of Police sang Police Station 3 gin-relieve man sa pwesto. Damo gini masangtan pro, bisan ang hepe sang Police Station 3. Kag ang jailer, kag ang jote sa sining mga inuras nga nakapalagyo ang 4 ka mga preso, disgrasyang disgrasya. Wala gid karason-rason niya. Sanok po naman nga balita, 8 focus crimes sa probinsya sang Negros Occidental nagdubo sa masobra 22% sa tuig 2019 kumpara tuig 2018. Igabalita na ni Aksyon din nabuso karon dugay-dugay samtang sa balita sa patrol.
Igabalita ni Aksyon Alvin Graba, hepe sang Police Station 3 nagapilar sa Pumuluyo, Buligan, kag dakpon ang 4 ka mga presong nakapalag. Balita naman sa special assignment, igabalita ni Aksyon Artay Hopon, security of tenure nga gindihon sang dole, wala sang kayuhan nga madulot sa hanay sa mga mamumugon suno sa Western Visayas Alliance of General Employees and Solidarity. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden, Migrante Negros nagamonitor sa mga Pinoy sa Middle East bangod sa pamahog sang inawa. O kung kinagamo sa lugar, grabe man to, no? Sige lang, amugin ng life mga kaaksyon, no? Samtang sa balita naman sa siyudad sang La Carlota, La Castillana area, kagiban pangabahin sang Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka persona dakop sang kapulisan sa banwa sang La Castillana pagi sa drug bust operation. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Tomon 40 sa dakbanwa sang Sagay, Police Corporal Elver de la Cruz nga naglutang sa iya sining abyan nga si PO1 Axel Lago Blahon, nagkapiyansa sang balor 200,000 pesos sa kasong frustrated murder para sa temporaryo sining kahilwayan. Balita naman sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, 47 anyos nga persona na dakpan nga nagadala sang illegal nga droga gin-inquest na. Samtang sa balita nasyonal, gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato, report ni Robredo angos sa drug war, political attack bato kay Presidente Rodrigo Duterte suno sa kay PDEA Chief Aquino. Kag Korte Suprema ginpaboran ang pagbasura sang same-sex marriage. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, balita, banat, huli. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinayari ang resulta sa aton sining nga unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Martes, January 7, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 21 kag 19, liwat 21 and 19. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa
Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 na nga oras. Standby na sa dilig lamang madugay. Binabiabita ng mga kaaksyon tadra via Facebook Live nga nagamonitor via Aksyon Radyo Bacolod Facebook Live. Kag sa aton sining www.aksyonradyobacolod.com.ph. Pwede
di kamo dra ka monitor samtang nagapaliwaliwa kamo sa sining udto kung wala man lang sang salakuan sa sining adlaw. Matanti sina mga ka-aksyon, standby na sa mga reports nga natipon gikan sa aton sining nga News Center para sa complete nga management sa inyo liver detox. Mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ang DTX 500 capsule ang detoxifying o kung may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay, ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online paagi sa www.kalusuganian.ph or sa Facebook page sang Kalusuganian. Diri na kita sa atong sining nga balita sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa report ni Vice President Leni Robredo angot sa drug war balati political attack kuno. Suno naman ini kay PDEA Chief Aquino. Ay na, no. Kag Korte Suprema ginpaboran ang pagbasura sang same-sex marriage. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, mayong udto. Balita na update nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon ginlaragway ni Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA, Chief Aaron Aquino bilang political attack ang ginpagwa ang report ni Vice Presidente Leni Robredo anggot sa kampanya kontra illegal nga drogas ng gobyerno. Sunod rin kay Aquino, political attack ang iya nakitaan sa mga ginpagwa nga rekomendasyon ni Robredo damlag lang. Sunod pa rin kay Aquino, kasubo nga ang pahayag sang Vice Presidente bangod daw ginpawalaan lamang sini ang tanan nga accomplishments kag effort nga ginahimo sang gobyerno sa mga nakaligad nga mga tinuig. Sa iya nga ihibalo, sunod diri kay Aquino, ginabasehan ang kadalagan sang drug war sa kadamuon sang na-drug cleared nga mga communities, ang crime index, ang trust rating sang publiko, kag ang kadalagan sa mga operasyon nga ginapatigayon. Yara sa 16,706 ka barangay na sa karon sunod kay Aquino, ang drug-free umpisa pa sang ginpatigayon ang War on Drugs campaign sadtong 2016. Gikan naman sa 11,860, nagnubo na lamang sa 5,000 ang mga record nga krimen tubtob Hulyo 2019. Gininsister pa ni Aquino nga kontento ang mga Pinoy sa kampanya sang illegal nga droga base man sa survey. Bangod diri gin-question ni Aquino kung paano nahambal sa nga Vice Presidente nga napaslawan ang drug war. Una na nga nagpagwa sang report si Robredo base man sa iyang obserbahan sang ma-appoint bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o kon ICAD kag ginlaragway sini nga massive failure ang war on drugs sang Duterte administration. Samtang sa ibang pagid nga balita nasyonal, dalayo na nga ginbasura sa nga Korte Suprema ang petisyon nga nagapahanugot sa same-sex marriage diri sa pungsod Pilipinas. Sa resolusyon nga maipit sa Disyembre 10, ginpabakod sang NBank ang pagbasura sang motion for consideration nga luyag sulion ang naunang desisyon. Sunod sa korte, wala sang mapuslanon nga argumento nga nahatag agud sulion ang mga desisyon. Madumduman sa itong 2015, nag-file sang petisyon ang abogado nga si Jesus Nicardo Falsis III nga ideklarar ang Articles 1 kag 2 sang Family Code bilang unconstitutional. Sa 109 kapahina nga ponensya, ginpahayag ni Associate Justice Marvic Leonen nga wala naman ginapunggan sang konstitusyon ang kasal bungod lamang sa kinatawo o kon gender, sexual orientation o kon gender identity of expression. Sunod pa sa SC, mas maayo na lang nga itugyan sa karon sa Kongreso ang hambalanon sa pagkilala sa estado sa same-sex
Relations. Samtang idugang ko lang nga balita national kay man sa karon nagpagwa ang Philippine Statistics Authority o kon PSA sa record sa inflation rate para sa bulan sa Disyembre 2019. Sulod rin sa PSA, nagdasig ang pagtaas sang presyo sang balaklon kag serbisyo sa nakaligad nga bulan sang Disyembre 2019. Suno kay National Statistician Rosalinda Bautista, ang December 2019 headline inflation ang nagsaka sa 2.5%. Mas mataas ini ikumpara sa 1.3% lamang sa tong Nobyembre 2019. Apang sunod naman sa PSA nga nakasulod man ini sa gihapon sa 2 to 4% nga target sa gobyerno. Kung ikumpara man sa inflation sa itong December 2018 nga 5.2%, mas manubo naman ini sa gihapon ang datos sa nakaligad nga December 2019 nga 1.3% lamang. Tingin na paabot nga sunod sa PSA nga magasaka pa ang inflation para sa bulan sang December mungod sa nagsaka man nga presyo sa mga baligya sadtong holiday season. Anong latest sa translation action, Dorel? Do mga 2 days before? Ang subong action direct Saan galing prepared start? sa 9. Sa 9? Yes, Pwede sa ba tatuking agaw? Pwede pa action Rex, galing kayo mga linibo, ginakatama action Rex, na ginutok. Expected na eh. So kabay pa nga safe lang action Rex, translation 2020. Kay Sige naman ang preparation actually sa mga pulista, Yes. kagiban nga mga lokal nga gobyerno, nga maagyan sining di nang rota siniman? May ara ka? Wala ko naka disang rota action Rex. Pero sa Okay, karon base ang gumagyan ta di man? hindi kalayo na good action Rex. Pero tanan nga mga hospital subong action Rex naka naka code white alert na sila Gani action man. Rex. Oo. Pero mag-start ni sa Din Siyempre ma-start? same ano man lang siguro action Rex, Same lang nga rota. Oo. Ginagyan nila last year, amo man to gyapon. Pero subong ginaamat-amat na panghawanan eh. Oh yes, action Rex. Ano nga mga areas na? Halin siya sa hindi ko siya makita. From Quirino Grandstand Action Rex, Damo area, hasta sa Plaza Miranda. Amo ng Plaza Miranda ang last nila? Quinta Market, damo agyan Action Rex actually. Basta sa ano siya masugod, sa Quirino Grandstand. Nandagi siya masugod Action Rex. Hindi sa ginhalinan, gid Action Rex sang Quiapo? Poong Nazareno. Nan. So amo na siya Action Rex ang kay kung isa-isahon tagid do kadamo gid sang malabyan ni Poong Nazareno. Pero hindi ta di malabyan sa Negros Action Rex. Amo ginang sigurado sa tanan. Sige. Yes, update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Doral Cabato sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Imbukada nga mga balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:04 na nga oras. Sige, samtang nga nagpaliwaliwan ang halos kalabanan sa sining odto, nakapaniaga ng iban, pero iban way pa nakahimos ang palaniagahon. Kadtuan tanang mga report sa aton sining nga mga action reporters on standby na nga aton sining nga Negros Occidental Provincial Police Office. Igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa 8 focus crime sa probinsya sang Negros Occidental nagnubo sang masobra 22% sang tuig 2019 ikomparata sa itong nakaligad pa nga matinoig 2018. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex nagnubo sang 22.36% ang insidente sang 8 focus crimes sa probinsya sang Negros Occidental. Suki Provincial Director Police Colonel Romeo Baleros sa ilang record Enero tubtob Desyembre tuig 2018 may 1056 ka insidente ang nagluntad. Samtang Enero tubtob Desyembre 2019 naman may ara lang sang 820. Makita man sa record nga ang Himamaylan, Kabankalan kag La Carlota City Police Station ang may pinakadako nga decrease sa 8 focus crimes incidents, samtang nagnubo naman ang 8 focus crimes sa mga municipal police stations. Wala labot sang La Castellana kag Manapla. Naibaluan man nga sa tong tuig 2018, may 11 ka 8 focus crime ang Pulupandan, samtang 08 focus crimes naman sila sining nga tuig o kung nagligad nga tuig 2019.
Sa record, tuig 2018, may 195 ka murder case, samtang 202 naman tuig 2019. Kag sa kaso naman sa homicide, 84 sa tuig 2018, samtang 59 naman sa tuig 2019. Sa physical injuries naman Action Rex, may 262 nga na-record sa tuig 2018, samtang 152 naman sa tuig 2019. Sa ato naman nga rape case, may 144 sa tuig 2018, kag 138 naman sa tuig 2019. Sa robbery incident, may 132 sa tuig 2018, kag 96 naman nagligad nga tuig, kag sa theft naman Action Rex, tuig 2018 mayara sila sa na-record nga 208, samtang 149 naman sa 2019. Nagnubo man ang kaso sa motor napping, kundi may 28 sa tuig 2018, kag 24 na lang sa tuig 2019. Ano tong Duha kaso? naman Ano tong Action Rex? kaso? Ano tong kaso? sa motor napping Action Rex. Motor napping. Samtang sa carnapping incident naman Action Rex, tuig 2018, may 3 ka carnapping incident. Samtang tuig 2019, duha na gid lamang ini. Pamati nato Action Rex, si Police Colonel Romeo Baleros. 8 focus crime. There has been a decrease of 236 or 22.35% incident of 8 focus crime from 1,056 last 2018 last 2019. When broken down, this leaves us with this presentation showing the cities all over the province. You can see that most city police stations have decreased their incidents, which have drastically improved our crime situation. Notably, the stations of Himamaylan, Kabangkalan, and La Carlota have the highest decrease. Balita halin sa NOC po ang ka-action niyo. Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Abuso, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Eden, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Igabalita ni Action Dale Salazar, Vice Mayor El Cid Familiara nagpangabay sa mga kapulisan nga nag-duty sa police station, no? Nga istriktogin ang check sa mga bag sa mga nagabisita sa mga preso. Basi kung may unod nga kaldero o kung pinggan. Ayo. Ini response ang Vice Alcalde sa natabo nga pagpalagyo sa mga preso nga nagamit pa sa paglagari. Dahil di pamangkot dara man lang sa alimpuduhan sang desk officer, wala gid mabatyagan yung paglagari. Di ng desk officer samtang nagalagari sila. Nagkatako man sang kabiliyada nga ginbutang da, way gid mabatian. Alang-alang nga paglalagari na uto dayon. Yari ang kauda sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale? Action Rex sa mismo ang Vice Alcalde sa siyudad ng Bacolod ang nagakatingala kung paano nakapalagyo ining 4 ka mga preso dira sa area sang Police Station number 3 Action Rex paborman si Vice Mayor Familiaran nga gin-preso no ang desk officer kagang jailer o kung ang nag-duty nga kapulisan sang natabong ni nga insidente kahapon sang kagahon Action Rex bangod sa kay Familiaran ila ini Command Responsibility Action Rex. Nagpangabayang Vice Alcalde sa Bacolod sa mga kapulisan nga nag-duty sa kada police stations nga hindi gid magkumpiyansa o ining laxity nga ginatawaga kag stricto nga i-check ang mga bags sa mga nagabisita sa presohan na Action Rex. No, kay Familiaran, dapat siguraduhon sa kapulisan nga secured no ang ila sining nga mga custodial facility kag sunod si Action Rex ang ining insidente mag-survey ng leksyon hindi lamang sa police station number 3 kundi sa pulutan ng mga police station sa Bacolod City Police Office diri sa mga syudad sa Bacolod. Doon ka tingalahan galing niya sa police station 3 nga wala gid niya madiparahan nga nagalagari sila?
Ang nalantaw diri ni Vice Mayor Familiar Action Rex, ang ginosarabala daw French bread nga kutsilyo nga sulo siya ti posible ginbutang sa sulod sang tinapay nga mo ining nagserve Action Rex. Pero galing amo siya magahod ang- gid sa gyapon siguro Action Dale. Correct, Action Rex. Rason, hambal ni Vice Mayor Familiaran, dapat wala sang laksity nga ginatawag, dapat hindi sila mangina kumpiyansa, no, nga i-check dapat strictly ang mga bag sa mga nagabisita, no, sa mga police stations. Diri sa mga syudad, sa Bacolod Action Rex. Kaya sunod siya even sa Bureau of Jail Management and Penology ng mga prasuhan, like dira sa may Handumanan Singkang Airport, may mga bisita sa gihapon nga nagatinguha nga magpasulod sang mga kontrabando dangay sang illegal nga droga. Aring reaksyon ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. So, very important na siyang pagpasulod sa pagkaon pag ina eh. Oo. Ay, ang kuwan ni siya, lagari sa salon, Oo. pwede mo na mapasulod. So, paano siya mapasulod? Sa French bread na laba na mo. Sulod mo lang na siya na dapat inspection. Ang pag-diit, yung pag-inspection, importante. Ba't bilin ta na sa ato ng pulisan? So dapat stricto Vice ang checking sa mga bags, sa mga nagadalaw, sa mga pesuan. Correct. Even sa aton ganit na jail sa mga kasulod pa ganit droga. Oo. So yun pa may laxity. So dapat ang kwanta niya, mga jailers na doon, isituit nga secured ang jail na doon. Paano to sila nakagawa, paano nakapalagyo. Pati tibilin ka na sila pag investigate sinadra pagdalong sa mga reasons nga nakapalagyo. Hindi nag-agi or nanong binipo nilang nakalusot din sila nag-agi. How secure dira ang kwan na ton, ang mga jails na ton. Lesson inastanan nga kwan stations natin. Action Rex na batihan ang portion sang Palayag di Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran. Nga sunod siya hindi man siya luyag mag-judge bala kung bala nagakatulogid man hining mga kapulisan dira nga naga-duty sa police station number 3. Kag iyan ay inigintog yan sa investigation. Galing Sang ti, in Bacolod short, City. kung why nagakatulog Action Dale, wala da sa police station eh. Doon mo lang na mo, either nga nakakatulog siya o kung yara siya, wala siya sa police station. Kay kung yara lang sa police station, I don't know pilang duty that time Correct, Action Rex. Kay alas 12 sang kagahon. Oo, no? pero bala, pila kabilog ang duty sang tiyempo sina. Kay may possibility na Action Rex sarap lang ginaamat-amat na daan, utod or lagari ang selda sang prasuhan. Pwede Kaya mo man. nakatsyempo ining apat sa mga persona nga may mga kaso sa illegal na droga. Inang gamay na lang bala bilin kag amo na tong paglaslas nilang last bala to? Correct, Action Rex. Timing, kumbaga, no, siring apat sa mga preso nga mga dakon chance nga makapalag sa Action Rex rason. Kasi Marcel, sige ka panawagan man no, sa publiko ngayong kaso nga madiparahan since ining apat ka mga preso nga nakapalagyo ang ila sining nga mga nawong ara naman sa social media, sa mga balita nga mag-keep in touch Action Rex sa kapulisan para madasig nga maaresto kag makaubraman sa tikang ang kapulisan naton nga para hindi na masulit ang ini nga klase sang insidente hindi lamang sa Police Station 3 kundi sa pulo tanan sa mga police station sang BCPO. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:15 na nga oras diri sa aton sining nga pagpangalagad pakaronan tanang dugang sining nga mga development kay mayari sa side sang BCPO kag sa patrol ta mismo pakaronan ta inaanay no ang kaso sang pagpalagyo sang apat ka mga preso dira sa bilangguan sang Police Station 3 ay ho ganamits man no. Sige, pagkaroon talang dugang sining investigation sa mga kapulisan ta. Kantuan tanay si Aksyon Artay Hupon sa Special Assignment and Research Team
Ini may kang tanan sa security of tenure nga gindihon sang dole, wala sang kayuhan nga madulot sa hanay sa mga mamumugon suno sa Western Visayas, Alliance of General Employees and Solidarity. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Taihopon. Action Art? Nagpa-person Rex ang pamunuan sang Western Visayas Alliance of General Employees and Solidarity. Nga ini papogi points na naman liwat ng ginahimo sang doli matapos nga liwat sini nga nagsumiter sang mga sang ilalihok abi ko ni inisyatibo sa talatapan ni Presidente Rodrigo Duterte angot iya sa isyu sang security of tenure o kung parawagan sang hanay sa mamumugon nga dapat may ara na sang paguntat sa ginatawag nga contract actualization diri sa pungsod Pilipinas. Sunod diri sa ila spokesperson nga si Ronald Dayan Evidente, ini karon nga problema nagapakita lamang nga ti way gani madisponingan na itong nagligad nga ginaduso kag ginapasar na sa Kongreso panggin veto sa Presidente although nga ato siya isa kagasuguan nga ma-regular ang mga empleyado pagi sa agency kag hindi sa principal nga ilagi na trabahoan pero do okay pa to gani sunod sa iya mo para sanay sa mga mamumugon sa pribado nga sektor. Pero siling nga kung himuon kagining nga parimag kung ariyo karon sa gadoli di pakitang tao laniway ginisang epekto kaya hindi gani pag-aprobahan sa Presidente at pag-regulate o pag-regular sa mga empleyado pagi sa agency much more ngayon isubong hindi paklaro kung sa principal ini padulong ang gusto matabo sang tagadoli susunod sa ila dapat may pag-review sa lahi o kasuguan nga nagapatuman sining regulasyon kag dapat gid nga unahon ang interes kag ang demand diya sang kabirugan nga mga labor organization. Yari si Ronald Dayan Evidente. Actually, ang last time nga sa OT bill, regularization under sa agency maghihapon ang nagwa sa to pero ginveto ya. So what do we expect nga ining issue sang contractualization nga ang pang-empleyo maging regular ka sa principal nga empleyado not sa agency kay nagduging na ni subungan madamo nga agency nga ang tao after 6 months regular na siya no in the agency base. So ano i-expect naton nga ang nagdigad gani nga SOT bill nga ginveto ni President Duterte nga may regular nga pang-empleyo nga ato gani nga time regular sa agency kay nagapati sila nga not all of the works kinanglan may regular nga panapanahon lang. Pero sa sa parayag ni Evidente so nagalaong sila nga kung tani sa nabili na material sa nga Pangulo maistoryahan kang mabalag ginang konkreto nga paghatag sa resolusyon o solusyon sa problema sa contractualisasyon sa pungsod Pilipinas. Ang aksyon na tayo po na sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:19. Salamat gid sa report ni Aksyon Art Taihopon kadtuan ta naman si Aksyon Brian Norden. Migrante Negros naga-monitor man sa mga Pinoy sa Middle East bangod sa pamahog sang kinagamo. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Norden. Yari ang report ni Aksyon Brian Norden sa line number 2 Aksyon Brian. Action sa padayon nga tensyon sa nasambit iya nga pungsod enkwentro sa US matapos nga nagluntad atong una nga pagkapatay sa ila sining commander sang militar. Sunod diri iya sa kay Madam Monina Golmatico kaangay sang gobyerno sila ang nagapakig-angot man kag nag-check sang kahimtangan sa mga Pinoy nga yadto didto hindi lang kay taga Negros ug Bacolod kundi ang bugos nga Pilipinas nga ila sinima hatagan sang bulig action Rex if in case gidman. So diri sa Bacolod kag Negros so far suno sa yaway pagidman sa nagpadulong sa ila talatapan pero bukas sila sa anuman nga oras kung kinahanglanon ang ila sini pagbulig ila binagid kung may pamilya
nga gusto nga magpangayo sang bulig dira sa ila Action Rex. Pero nagapangamuyo ini sila nga kamay pa nga ang ining tensyon nga ini hindi gid magpadayon abi kag maglala ang sitwasyon nga magkanto sa punto nga ang mga Pinoy nga yadto dito magpalauli diri sa pungsod Pilipinas. Kay suno diri sa kay Gulmatico kon makapauli diring mga Pinoy nga ini, so dako pagid nga problema kay diri wala gid sang obrahan, wala sang ginpartiniser ang gobyerno nga trabaho para sa ila suguto mangyapon ang ilang lagputon o kon masapwan diri sa pungsod Pilipinas. Nagakalipay man sila kay tinagahimo sang tikang karon ang gobyerno sa Pilipinas kining pagpreparar gani sa mga C-130 kun ano na lang nga mga sakaya pang salakyan pang kahawaan nga makakuha sa mga Pinoy sa pagtransport dito papuli sa Pilipinas. Pero suno kay Gulmatico, maano sila diri sa Pilipinas kung diri ni sila. Maluwa sila tuod sa naman nga giyera pero diri problema ang ila sini palaabuton man. Aring palayag ni Gulmatico Action Rex. So, tayo sa pagpungko ni President Duterte, isla-ina sa ira ni pasalig nga papulio ng tanan ng mga spending ng mga kautura natin dito sa Saudi Arabia. Yan ang biktima sang retrenchment pag ang sang gobyerno sang Saudi kawadaan sa trabaho. Pag nagantos dito isa yung gutong na nagapangayo-kayo na lang. So, hindi siya ganiya, hindi pa nakabayin sa inaway sa pungsod sang Saudi, no? Wala pa na mapodal, how much more so kung udo nga basis lang may mga amo na sila nga preparasyon pero kita yan nagkapati nga hindi tanan nila maamo sila makumodal kag ang mapreparahan kag ang problema sa Action Brian ihawlin nila nga kung mga kautura ng mga OFW from Iran o kung hindi nga bayan sang Saudi nga may gera. Anong preparasyon sa gobyerno pag-abot diri sa pusod Pilipinas? Kadamo sa kauturan naton ang mawadaan sa trabaho. Kadamo sa pamilya ang magutong. Sa panahon ng mga OFW papuliho naton. No, kaya wala kita siyang klaro o kung wala ka siguraduhan, wala siyang security opinion ang mga kauturan naton diri. Action Rex nga portion lang sa palayag ni Gulmatico angot sa siriyang sitwasyon karon sa mga Pinoy dito sa Middle East. Balita, gikan sa migrante, Aksyon, Brian Borden nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa opisina sang migrante. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:23 ang atong oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:23 ang atong oras sa mga kaaksyon ta dira nga kung sa din monitor sa aton sini nga pagpangalagad, hindi ta magkatahap sini kung ginaubo ka, ginatrangkaso ka, ginakataro ka, may tisi ang katapat mo sinana. Isa ka pampabakod sang immunity booster ta, alkaline base nga vitamin C. May tisi ang ngalan siya. May tisi kay nga para gidni sa mga taong ginaubo, ginakataro, ginasipon, may tisi ang katapat sila. Dugangan pagid sang kapsula ning Santon Plus Herbal Capsule. Amo ni siyang nagapangtunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag, cyst, tumor, goiter, kagiban pa. Santon Plus Herbal Capsule, kag may tisi ang aton tumaron matagadlaw. Siguradong sigurado safe kita sa aton sining ginabatyan. Mabakali na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Kalusugan Yan Facebook page. Sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation. Basi kung nagkakinang house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Staff sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sa Pure Gold Banago,
pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ining Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras. Daligi lang, relax sanay mga kaaksyon na. Manlod tanay, makadali lang. May lang pagpamati, kag malipayon lang udto sa kay Aurora Simborio Gonzaga. Sir, ang basura dito sa amin sa Celine Homes, Fortune Town, 1 month lang kami kantuan. Ay, grabe. Sige, call taning atensyon sang IPM, Aurora Simborio Gonzaga. Thank you so much, Gid. Kay Sir Aldrin Limaco, may lang pagpamati, Toto Aldrin. Kamyaw yalang Tutor Family sang Alihis Monitor Gid. Thank you so much, Toto Aldrin Limaco. Dala sa Ninas Rosso sa shopping. Basi magkakontak ka dito, Toto Aldrin, sa akon gali. Ano yaman ko makontak man? Doon naglibog man ang ulo ko. Sige lang, Toto Aldrin Limaco, basi may time ka. Mary Jane Saludares, alang pagpamati, Saludares family sang Pontevedra. Thanks and more power from Hong Kong. Kay Lunila Tarosan. Lunila Tarosan, may lang pag-monitor, watching live. Kay Inday Chris, dira sa Barangay Estefania. Good PM lang. Kag sa kay Hisikia Jane Serapio Alba. May lang pag-monitor, greet siya lang si Papa Minong kag Mama Charito sa kabakungan nga nagapamati gid sa programa mo. Ay, telin sa Paranaque City. Ayos, dagang salamat. B-Boy Peroyho, may lang pag-monitor. Thank you so much gid sa pangagda sa Paniaga, Mr. B-Boy Peroy. And Ariel Sombilia, malang pagpamati gali sa kay Tatay Randy Sumbilya gagay Nanay Linda ho, may lang pagpanyaga sinyo da kag galagabong gid ang Aksyon Radio sa sulod balaya. Salamat gid. Ay perti. Ayos, thank you so much sa Toto Ariel Sumbilya. Kay Ryan Hanggayo dra sa Valladolid sa pamilya Hanggayo, may lang pag-monitor man, no? Ryan Hanggayo. Kay Jocelyn Kalamaan, Toto Araneta, and Ninin Macabintar, may lang pag-monitor sa Barangay 14, Sibulien Family. Good PM lang, dara sa Barangay 14. Sa kay Nining Macabintar, may lang pag-monitor, no? And sa kay Saidi, good PM lang kay Eduardo Gagay Diday Osente, permi naga-monitor sa Alegria Morsia. Thank you so much, Saidi. And sa kay Mondihar Danive, kailangan pag-monitor sa pamilya ko sa San Carlos nga nagapamati sa Ilasimo sa balita. Sa papa ko nga si Dani kag mama ko si Berhin sa family ko Baliester. Great fam in Bacolod. Correct ni siya, in Bacolod. Mondihar Danive ang panamya, no? Kay Nining Abiliar Ong, may lang pag-monitor. Avid fan mo nga si Josefina Alasio. Monitor lang kami di sa Victorias. Thank you, Gid. Dalhin sa kay Nining Abiliar Ong. Sa kay Eduardo Saison, may lang pag-pamate. Paring Eduardo Saison, dira sa Barangay Estefania. Good PM lang. So, Susan Cabalfin, may lang pag-monitor. Baya YouTube sa kapamati, subong kagalantaw. Ayos, sige, dagang salamat, Madam Susan Cabalfin. Dra sa, din siya galantaw, silang Cavite. Grabe ha. And sa kay John Ray Manaay, malang pag-monitor kay Nanay Diding Tito Rone, Inday Nicole, Dayan Manaay. Greetings sa kay John Ray Manaay.
Barang Drive, Sikap, Mandaluyong City. Ay, pwerte, taga Drive, Sikap, Barang Drive, Mandaluyong City. Ayos! Lilibeth Villacana Selbao, may lang pag-monitor, Madam Lilibeth Villacana Selbao. Kagawad Imbong Jo Campos, ang barangay Maaw, may lang pag-monitor. Kay Bobby Munoz, may lang pag-monitor. Kay Susan Malacaste, sang Purok Fatima, barangay Sumag, may lang pag-monitor. Mati sila to ni Charlie, Susan Malacaste. Kay Angelo Amalio, may lang pag-monitor sa pamilya mga manig sasa kag Amalio sa barangay Ginpanaan. Kag sa papa ko diya, gali nga pangapi samtang nagapamati sa imo. Daghang salamat ang Hilo Amalio. Rendel Frehel Ingan, kay Negs Peregrino Lamasan, may lang pag-monitor da kay Pakas, kay Mama kag Papa Sasagay. Ayos, sige Thank you, Gid. Salamat, Gid. Kay Negs Peregrino Lamasan. Ayos, Dagang salamat kay Ray Miguel Plotelde. May lang pag-monitor. Kay Jomel Lacerna. Mayungod to. Kag nagatamyo lang sa mga harenesta. Paring Jomel Lacerna. Kay Heaven and kay Gracian Dandin. Pamati lang pamilya magbanwas ang Tabaw Rizal kay Tito Nonong, Tita Lani, Mark Ryan, Jade, Tito Jade, Bibi Jean, kag Bibi Tinten. Ayos. And pamati man si Janica Cordovito family and Bakunga. Happy listening. Ayos. And kay paring kay Edwin Pinida, may lang pag-monitor lang. No? Kay Jenny Solgon, present man siya, si Valencia Kinet, ara man siya, si Judith Calves Pampusa, si Jobert Arcuna Soberano, Roy Olager, may lang pag-pamati. Kay Bats Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor. Ayos. Thank you so much, Gid. Dagang salamat, Gid. Ay kay paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan, may lang pag-monitor. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lirasan dira sa Barangay Stefania ho. Paring Renz kag Leia Campos dira sa Barangay Sumag. And sa Barangay Mansiringan, paring Elmar Tavangco, kag kay Mrs. niya, kag sa mga kids siya dira, may lang pagpamate. Kay paring Renly Marter dira sa Banwasang Valladolid. Good PM lang. Paring Tip-Tip mo. Paring Tip-Tip, si paring Philip. Kag Tintin Lirasan. Lirasan, sorry Ay, oo. Do ginapang combine ko ni multahan gid ko ni nila karon. Paring Tip-Tip. Do ikaw gid ang starring diri. Paring Tip-Tip Lirasan da. Good PM lang, no? Ay, oo. Paring Philip man to kag si Christine Baduday. Ay, pwerte sige may lang pag-monitor dira sa Barangay Stefania. No? Barangay Stefania, Barangay Alihis sila. Paring Philip Rizaldo at Tintin. Ayos! Sino pa? Pero naman ang iba na, kay mahina ang kalaban. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
kasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sana ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:45 ang aton oras. Sige, samtang iban sinig at timo-timo pa sang palanyagahon, ang iba nagapahunay-hunay. Dugang ang tama report, sunahon tanay balita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol. Hepe sang Police Station 3, nagapilar sa Pumuluyo, Buligan, kagdakpo ng 4 ka mga nakapalagyo sa prisuan.
Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapadayon pa kag ongoing ang ginigaman hunt operation sa police station number 3 sa against diri sa apat ka mga pugante nga nakapalagyo sa custodial facility sa police station number 3 kahapon. Now, ang ginigaman hunt operation Aksyon Rex ang ginapangunahan mismo ni Police Major Roel Culanag sa diin kagina antes naton siya na antes to naglakas kay may sighting naman sunusaya nakuhaan pag naton siya no sa pahayag against diri sa kung ano pag ang dapat nila himuon batok diri kay Sani Capa kag kay Eli Lorence Michael Piñoso kag ining si Jeffrey Ilangos matapos nga nakapalagyo sa tinalikdan nga o nakapalaw diin sunod diri kay Culanag sa karon ang isa palanggid ang mahambal ko Aksyon Alvin kung pwede magkapanawagan ako. Nag-aapilan ako mismo sa pumuluyo sang siyudad sa Bacolod. Yung number 1 diri itudlo, ipabalugid sa ila sining talatapan ang whereabouts sining apat ka mga pugante. Ikaduha, suno sa iya, ining paagiman sa civilian o kung na civilian arrest. Ang civilian pwede man maka-aresto diri Kandaya Capa, Lorence, Piñoso, kag Ilangos. Naudugang pagida diri ni Culanag Aksyon na Rex. Sining apat ka mga iskape so para sa pamilya Abis ang apat ka mga iskape nagagapangabay man siya no nga pasurenderon gid ang ila sining himata para malikaw sa anuman posible matabo samtang ginapagkatigayon ang ila sining manhunt operation pero assured sunusaya ang safety sining apat ka mga persona the moment nga mag-surrender sila sa mga kapulisan o kung bisan sa himata sang ining apat ka mga nagkala palagyo aksyon na Rex no and ari aksyon na Rex ang pahayag ni Police Major Roel Culanag. Apel kami sa publiko nga ang aton nga nakapalagyo nga mga priso pwede sa madakop no sa civilian pwede kadakop kay i-consider din sila nga mga escape sila. So tani pambuli kami sa aton nga publiko mapatigayon naton nga madakpan. May mga padya man sila. So ako personally kung sino makadakop matagit ko reward man no. Bisan gamay lang pasalamat kag bulig sa amon nga police station. Tapos no nang appeal kami tani ang pamilya bisan sila na lang tani mismo magkuhan ko kay siyempre nakapalagyo di sila sa amon so hindi nila yung mapalagyuhan ang kasong ginatawag so ang tanan nga mataara sila pero ga-appeal ko sa pamilya tani nga kung may hibalo sila hindi nila pagdugangan ng sala isurrender nila ang ila nga himata kay para at least hindi na matambo ang kung ano bilang makonsekwensya. Ano ang assurance ng kaso gid man luyag kung magbalik kung mag-surrender ining apat ka mga pugan? So amo man gyapon i-due process naman sila gyapon kay tao man sila gyapon may right man sila gyapon. So kung magbalik sila mas okay gid kung at least wala sa may malaing nga matabo. Police Major Roel Culanag. Anong update? Why gid? Away pagid aksyon Rex. Negative pagid kagina. May sighting mo to kagina pagkabuta sa iyang opisina. May nag-text, may sighting. Kunti nagdali-dali naman dakat aksyon Rex. Gudya to nga makuha o madakpan. Maaresto balik ang ining apat ka mga pugante aksyon Rex. Sige. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kadtuan ang balita ni Aksyon Eric Magbanwaho, kapulisan nga yara naka-duty sa Police Station 3 sa pagpalagyo sa apat ka mga preso. Gina-investigahan Deputy Chief of Police ang Station 3 gin-relieve sa pwesto. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Kantong inaya lang monitor. Feedback kita, no? Feedback ang monitor. Painaya lang. Para siguradong sigurado. Oh, yes, Axorex, no? That's why I love you so, no? Good night, Ay, yung berarti asa night patrol, no? So, pag-ismaya mapastar na kay
Si Oliver Paso na lang magkasapat. Si Oliver na di makatira, na di mo. Oh, yes, Action Rex, no? Basi duty na. Pero pangitaan ta kakaroon, tapos ko lang ni Blau. Okay. Kay pangitaan ta ka kay... Imo na obra ka, you are the news director and the production. Ayo. Ikadlaw talang niyang mga libog sang kapulisan ta. Bakit subong nagapangampos ang kasla, no? Kapulisan Station number 3 Action Rex. Kung sa bagay, ti bugbog sirado gila, pat ka na nakapalagyo na eh. Yes, ti sila ni... Sinong kwande ang liable ti ang Police Station 3 Commander? Yes. Ang deputy? Yes. Ang jailer, sino ni? Ang duwa ni ang jailer on duty, si Police Staff Sergeant Eric Olberio. Olberio? Oh, tapos, ang isaya? This officer ni? This officer ni, si Police Corporal Orwayne Jade Nadado. Ang mga iban pa yung personnel? Ati, ipacheck pa na ni Colonel Binyas. Kung liable sila? Rex, kay ti dapat harap mas sa area mo. Oo, ti ba si nagpatrol man sila bla? Ang mga patrol on duty, guro ka mga beat patrollers, guro ti ba si laban-laban, ba si hindi sila yung madalman, no? Ang dara lang sa police station? Ang dara lang sa police station, naka-duty, kita ba naka-detail da. Kita mo ning halit sa apat ni? Kahapos ang kagahon nga nakapalagyo ning apat ni, no? Ti sila ni Colonel Binyas, ginapadali ini ang investigasyon, siguro more or less mga 1 ginigiguto, which Action Rex, Dua ka si Mana? Could you add to Chrome to continue? Okay. Nanutong? Do ining-check to yaw. Grabe si Chip Noel bla mag-timing. Gina-timing gini Chip Noel nga. Nag-report kita, no? Hindi pag-gubahaton ng mood. Kita man nagsulat nga iba nga mga taga-planeta, no? Anyway, Action Rex Kangkong. Ay nang tinakutukan eh. Ang buta. Atong mga pulis to. Atong mga pulis honestly, agin man doon ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas. Sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel I forgot his family name, Action Rex, no? Ni sino? Hindi si Pico. Hindi ko si May sa ligbat sa ako niyo. Oo. Sinya si Ariel, kundi niya si Pico. Si Police Lieutenant Colonel Ariel Artillero. Artillero? Yes, actually. Amo na sa deputy? Amo na sa bali ang head sang Investigation and Detective Management Unit. IDMS? IDMU. Kaya siya ni ang gintas ni Colonel Binyas nga para sigon gid ang investigasyon para nga matagaan sang leksyon ang kapolisan kung sino ang dapat manabat sining apat ka mga priso nga nakapalagyo. So mga isa top 2 ka semana ang sila ni Colonel Binyas ato nga posible magwa na ang resulta sa investigasyon sang IDMU under Police Lieutenant Colonel Ariel Artillero nga mo ang nagausisa sa sining kaso. Pero siling ni Colonel Binyas, sigurado, ining duha dito, amo gini ang mabulubugatan siguro Action Rex, si Police Staff Sergeant Olberio, ang plano panitani ni Olberio, optional panitani mo, no? Kag ni Nadado, kasi ni ang serving jailer kag desk officer, sang malagyo ay ning apat ka mga priso Action Rex. Gin-file kahapos ang hapon madumduman mo, ang kasong infidelity in the custody of the prisoner. Amo ni ang criminal case kahapon sa hapon nga gin-file ni Major Orwell Kulanag, ang hepe sa station number 3 sa Duwaya Kapolis. Pero inila nga ugto nagka-process na sila sa ila sining piyansa, tag 18,000 pesos kada isa sila Action Rex. Pero I think the 4 counts nimo sang 4 counts? Oo, sang infidelity in the custody of prisoner. Kati apat to nakapalagyo mo. So di mo to kada isa sila 4 counts. So mag-18 ang piyansa times 4, 72,000 ang piyansa nila kada isa Action Rex. Subong nagka-process na sila sining piyansa, subong dito sa korte upod ang kapulisan sa station number 3 Action Rex. Pero gipasiguro ni Colonel Binyas nga after makapiyansa sila, ipaidalom sila sa restriction sa Bacolod City Police Headquarters pending for investigation. Pero sila lang ma-report sa headquarters pending for investigation. Pero ang Deputy Police Chief sa station number 3 Action Rex kasi Police Lieutenant Berhil
Baldi Peña nag-report na subong sa headquarters sa Bacolod City Police Office kay ginrelieve siya ni Police Colonel Henry Viñas kay ato na-discoveryhan nga si Baldi Peña amo gali ang supervisor kahapon sa kagahon on duty sa police station number 3 as deputy police chief. Why si Kulan kahapon sa kagahon duty. Siya yung serving duty kahapon sa kagahon. So siya gid ang naigo man. That's why nag-relieve siya ni Colonel Benyas pending man for an investigation ginatawag nga command responsibility man kay ti ara man siya at the time dapat sa matabo ining pagpalagyo sa 4 ka mga priso action. Ano to galing nga case to? Infidelity? Well, sa akong ring kaso nga gin-file, infidelity in the custody of the prisoner. Okay. Amo na siyang criminal case. Ang admin case nila Action Rex on the process pa pending for investigation ni Lieutenant Colonel Artillero. Pero laban-labang maigo di sila sa gross neglect of duty. Ining duha ni si Olberio kang senadado. Take note ka kung pamatud-an ka sa kaso mo nga admin sa gross neglect of duty, tantamount for dismissal from the service. Missing ko, wala gagit kwaon sa gobyerno Action Rex. Amo ni ka kasakit kung mapalagyuhan ka priso Action Rex mo. Pay pa na napalagyuhan ka iba lang nga bagay hindi lang sa priso kay dako. Di ko madakpan to sila yan, ano na? Ati madakpan sila yung kaso sige gyapon Sige kaso gyapon. Yes, Action Rex. Hindi din nakapatimaan kung mo na account mo ng 4 abay ka na kaso tabangon. No, there is case Action Rex. Ayos Okay. Okay Di subong Action Rex ginalat-ulat ni ang duha na ma-report na dugay sa opisina ni Colonel Benyas right after nga nagtingwa ini sila nga makagwa kapakapiyansa sa kaso nila nga criminal Action Rex. Di sila ni Colonel Benyas sa aton hindi man makapalagyo si Police Major Ruel Colan nag-consider nga siya ang station commander hindi gid siya makapalagyo da. Hindi siya kapalagyo kasi layabo sa ginatawag nga command responsibility man mo whatever nga matabo sa imo police station tao mo man ako police station manabat ka as commander Action Rex. Gitagaan nga ni paso ni Binya si Kukulanag mo sa Manag na pagkitao mo ning 4 ni or else basi patalaman ka sang kaso mo nga administratibo Action Rex. Sa Lipa, Batangas ganito pati city director mo. City director? Kakas to ya. Okay. Si Superintendent Bernard Dani Dasugo. Anong kaso yun na ya? Muman palagyo man 4 mga preso. Abaw Didiskresyon na sa regional director mo? Oo, regional director nagpapanaog sini. Batangas provincial director actually ti under sila sa Batangas mo ti amuning ginpapanaog sa Lipa City Police Chief. Bago iti sakit-sakit na kay pati city director dala. Gani. Ati si kanila binya sige ba depende na sa city regional director. Gani depende na sa regional director man under sa regional director man mo. Correct ko. Kung anong desisyon sa regional director dati haraman sa director pero muna siling ko ang una mga ampol kasla mo giling duwa na ini si Olberio kag senadado kay sila gid natabuan nga nakapalagyo ang priso. Pati anta porso sa panayag ni Police Colonel Henry Viñas sa press conference kay nang gipatawag sa headquarters sa Bacolod PNP. While the investigation is ongoing, maka-operate and mari-arrest niya ang mga escapist. Ang mga alert, may investigador, I think mga 7 to 8 except sa mga nasa beat duty nila, pero wala man sa problema sa pagkanda sa investigation That is your opportunity nga maklear mo ang ngalan mo Kung wala ka man nasang sala nga madlo ka. Ako, I welcome any investigation. For as long limpyo ko, so what? That's your chance nga amo ningin mo ko that time. Pero duty ka, bisan alert ka, sa patrol ka, nakita mo na nga nag-agi, wala ka pa nag-responde, wala mo pagindakop, may kalabton ka. So that is why, hindi lang ako mag-limit. Tanan, even off duty, kung may kinahanglan na ito, penalize na. Kung tanan nga personnel sa Station 3, ubuson ko na sa kwan, imuon ko na. Kung makita ko lang may kwan. Pero in fairness naman sa Station 3, ina-appreciate ko mga effort ni Major Kulanag. Pero that is part of the risk being a commander. Not only in operations, but in administrative aspect. I will not hesitate nga magpapriso. Even the chief of police, kung magpapriso ko na siya. Amunin nga mga simple things nga I don't want to that every police
Police Manual Committee. Simple nga trabaho na. This is a simple thing, pagbantay ka lang dyan. So, if you're not interested in the service, then I will give you the way. Kuha na lang sa pinakamayong abogado. Kaya malaksarig sa simple things nga himuon sa pulis. Magbantay, di nga abi nga malusan ka pa kung ubra mo. Kag doka, hindi man ta magkasiling nga daw nahamukan gitulog do, ito paray ang desk officer kagang lagyan sang presuan. Dali kay at the time sa initial investigation ni Colonel Binyas, wala sa post nila ning duwa mo. Ay, ti amo na yung pinaka-questionable yan din kamuya sang natabuan sinaman. Alang-alang nagbakal sila kamatis to tungang gabi. Amo nang part sa investigation sa ID nyo. Ang pamangkot diin ka mga duwa sa magpalagyo. Kang nagpinalumba palagyo ang apat ka Kay preso. kung may tao lang to sa police station, why to nagaturgar sila? Correct. Oh, tigal kita nila nga home blood palad sila tanan, home blood gid sila. Oh, correct, Rex. Muna dapat tutukan sang mga investigador sa Bacolod City Police Office kay kung may tao lang ang police station to, di man to sila malagyo nga apat man. Pero duwa lang katikang, silda na yun eh. Gani? Ti, araw na nga pinulumpad ng apat, nasok sa gamay ng buho, hindi kapatsak na. Bunano na nga. Ti, sila ni Kanipin niya, kay natabuan ng duwa, wala sa ilang nga post, kundi sila Sa nga post. prangkang istorya, kung may nagapangdakop lang kada presuan nabe, kung may naga-check up lang sila galing kay kapoy man magbantay sang parehos mo. Pero kung isip-isipon, aksyonerek, pang sino ning chief of police ka singunang kapang kwanto kapamasyar sa police station kagahon bantayan kagahon ng taon-taon di sila magkalatikpaw tanan ni Patay na to si aning Colonel Amado Marquez. amo to siya yan Amo to siya ba astig to ya. Tawag nila yung police station niya din kamo. Dili ba sila libot ta niya yung paginukay ka mga mga totoo ari ko libot sa bangan niyo libot or patrukan niyo sa bangan niyo din. Na mo na daw sample black sa ti galing kay ti amo na subong tama man ka perti man ang pagsalig sang chief of police sa mga tao nga nag-perform. At ako kapatid ko sa kulang ni magkulang sila pa hindi permi laban kasi may mga pulis ko isa hindi bakit na may mga tiga bagol yung mga pulis mo kinaparuson sa piyaka dunggam lang instruction sa ilang COP. Gani. Kung ako niya COP pang baldahon tani sila no. Laban baldahon gid. Ara sila may ginpadala da nga picture sa ato no? Sa sa aton nga group chat. January 1 pa man niya tawi ya. Ang ano na January 1. January 1 pa man lang. Ambot ko na sila. 19 ano? Forgotten. January 1, 2020. Amo na silang apat gali ano kapalagyo? Ang nagkapalagyo? Amo na silang apat. January, ano to sila ganing kapalagyo? Kagay nagtapang pagahon. Ti January 1 pa niya nga picture ya. Basta picture na sa silda, guro. Kung picture nila pag nakop sa ila. Buta? Si Sani Kapanet, nakpanet December 21 mong. Sila nga duwa ni Eli Lawrence ni. Si Michael Pinyoso. Hanapin ko no ang hinahanap ninyong daga. Nandyan lang sa kanilang lungga. Ganun ba? Kagabi ka may sightings sa Managot. Sige lang, may ilag na. Gani-gani man tiyan mo na. Tagaan ni... Ruting kaluluoy ang mga pulis. Laban, gid. Nga, madisgrasya, gid ni. Action like sini nga bagay, disorder ni sila. Hindi lang sa Bacolod Police, kundi sa tanang nakapulisan, Anthony. Basta ka ni jailer ka. Kani ka ni jailer sa totoo lang, mo tani ang dako kaya may responsibilidad mong. Nagdala ka ng this officer. Ano ning picture nila man sa silda ni kung sa dinis laman? Sa silda na silda. Sa silda? Oh, yes. Reunion isla iya? Apat kinasayan mo sa isa kasilda na dapat na sila mo. Tingal lima na ni sila. Nga may lima na silang upod. Ate ba isa pa man na nagguroya, no? Ba siguro kung namo ni Mayor Cotter, no? Sa January 1, nag-picture pa sila galing? Nagpuro pa picture sila guro eh. Launa sang kagahon. Mabalo kang lagari. Ay, guro, sikreto mo lang mong. Hindi ba naman mo lagari, isa lang kang kagahon? Laban eh. Matamat na. Yung pulpo ko dabi butilya, sa kaldero, sulod ako nabi gahod lang. Sige na itong lagari nila ito yung Action Rex. Hasta nga sa ulihin, nagamay lang kurong kwante. Pasan na mapagawa nila eh. Gani. Diyan mo na, Sir Bining Alexo, sa itong kapulisan nga next time, ubrahan nyo, especialmente sa mo nga mga kaso nga dapat inligi ka mo mapalagyuan sang priso. Piho gini? Amangkot si Kagawad Jofred, ano kunong kaso nila na? Kaso sang?
Sang apat eh. At ang kaso sang apat tatlo diri sa ila drugs, ang isa ni child abuse 7610. Amo man lang ang kaso nila kagawad Child Child abuse ang isa, 7610. Ang tatlo, drugs. Yes, action right. Kag hindi ialog-laho ga drugs ha? Oo, kaysa ni kapa ni 9.1 million mo. 9.1 million ng isa ni mo. Gani. Nga presyo. Ano, Gasaligbat yung Chinese girl mo. ano sa? Gasaligbat. Anong balya? Niya kay daw may gasaligbat nga Chinese girls. Turo kay na. Kay na to ya. Kay na to. Pag-monitor na kay kagawad Jofred sa Pantaw, kay Kapitan Chad Feria. Padala ka mo balinghoy na. Balinghoy? Oo. Rada sagwa. Agatapat hindi ginamos ni mo. Laban eh. Arada sagwa, kadamo da sang bitbit si Joricel. Yes, Action Rex. No? Kaya doon yan yung produkto eh. Tiradan Joricel. Yan yung mga produkto Action Rex, no? Laban. Mabuhay ka Action Joricel, no? Good night. Ay, doon. Tingin niya pangabuhi nga to. Sige na. Sige, Action Rex. Sige. Walang taon na rin kung ano ang talagana sa investigasyon sa IDM i-monitor. Gasampo kilay ni Colonel Binyas. About kahapon man sa meeting pa sa kahapon with Mayor Bing Mong. Pagkabalo yung nagpalagyong priso mo, sumaka dahil ko nung lugo ya. Ba? Wala pa ko mahawasan, tani ka doon ka namin pa ipahuway-huway. Iguguya ng pahuway-huway lang ko yung katukot to sa ilo-ilo. Pagpuli ko, di problema naman. Ay na, mga pulis. Sige. Sige, ito ka namin yung halok, no? Naggalakpat. Pakondisyon na kay Colonel Andre Binyas mo. Sir, ikaw na nagkatapat nila, sir. Gani. Gayon na ni subungang apat to nga way pa madakpan mo. Laban gini, pero ang si Kwani ka pala malhasan ni si Kernel, si Major Kulanag. Laban Sang pangita sa ila. Way na nitulugay ko no mo. At laban kay dako ng responsibilidad mo daan gid. Sige. Makasangkasa mo. Sige, Axorex, i-update rin kayo monitor to niya. Andara ka sa investigasyon sang IDMU. Report kika sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Eric Magbanong nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Hatagan talang time na yung mga kapulisan sa pagpangita to sa apat ka mga preso. Hindi man lang tulog-lahog ang nagkaladakpan to, nagkapalagyo, hindi tulog-lahog ang kaso nila. Tatlo to drugs, may kung ginagmay lang nga drugs, pro minilyon ang presyo sang drugs nga nakarecover sa ila. Kagang isa to, child abuse to, 7610. Ati hulaton ta ang progress report, no? Kay himo gid sang nagakaygo nga tikang karon ng mga kapulisan nga gintas para magpangita sining mga preso nga nakapalagyo. Matapos ang balita ni Action Eric, kadtuan tang balita ni Action Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, ini may kangtanan sa kampanya batok sa ESF. Bagapadayon sa Negros Occidental, subong nga tuig, sunog kay Gob Lacson. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Sasagin na hibalon ni Negros Occidental, Governor Eugenio Garcia Bong Lacson, sang siya magbalik diri sa Negros Occidental. Tapos ang pagkabakasyon mo ang dalagan sa kampanya sa ASF Provincial Task Force. Patok sa ring ginakabalakan nga African Swine. Pagabot ni Lacson sa bahin sa Bacolod Silay International Airport, kundi tira naka-standby ang pilag miyembro sa ASF Task Force. Itong ipasiguro nga wala sa makasunod nga pork products salin sa Luzon, kay iban pa sa mga lugar apektado sa ASF. Pinamangkot ni Lacson kung ano ang sitwasyon. Ambal sa task force, tuman sila kasakop sa lingon. Wala untat ang ilan sa nga pag-it-it monitor.
bisan pang nagkalabay ang Pasko kag pag-ong tuig. Adugang pasang gobernador mayara sang mga negosyante, mga franchise holders, ang mga sikat nga pork products, nagpulo pamangkot man sa iya kung ano ang kaundan, kung ano ang manera sa implementasyon ng gin-implementar nga provincial ordinance. Si Lacson nag-explikar na sila, halos sa tanan ang paborman kay way naman sila sang mahimo kay isa ini kalokal nga layo kon ordinansa agin istrikto patuman parehas man sa syudad sang Bacolod. Kooperasyon sa gyapon na ang papaangin na pangayo ng gobernador sa taran-taran nga nagapasunod sang pork products pagpatinang pag-alerto sa gyapon sa mga negrense matusining ASF. Si Governor Bong Lacson. When I arrived from my vacation, immediately I saw the task force sa airport and I asked them, kumusta? And sabihin nila, sakop. I encouraged them to continue this and of course, again, gapanawagan ko na please cooperate na lang. Huwag kami ang provincial government, huwag nasadyahan magdakop sa mga ining mga goods, no? That's why I'm just asking them, please cooperate and do not bring in any pork products from Luzon. May mga nagapamangkot lang sa mga major users of pork products. No? I had to explain to them what the ordinance meant. Kasi we have mga franchise holders. But some of our pork products, no? Ma-adjust na Si Governor Bong Lacson, ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Action Marlon Hedoboya o nasa balita o nasa Action Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, 1:12 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga kaaksyon ta dira Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya, Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Nagaparelax sa paminsaron ta kag wala pa nagapangurog-kurog ang kalawasan ta, hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Ari pagidang habon nga pampaputiho, pampakinis ang cookies, Santon Plaza Herbal Soap. Nagapadula sang punggod wrinkles, pikas-pikas sa guya kagang baho nga ilog, pahumuton niya sang Santon Plaza Herbal Soap, mga kaaksyon. Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix, sarang mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man ina mabakal online kag pag-deliver sa inyo puluyan pinaagi sa www.kalusuganian.ph or sarang man mag-order sa Facebook page sang Kalusuganian. Standby na sa mga report sa aton sining nga mga out-of-town reporters. May lang pag-monitor kay Geraldine Regala. Good PM monitor kami diri subong Action Rex sa Barangay Udyong. Upod sila ni Mama Gemma Regala kag Papa Gelson Regala. Kag sa magulang ko si Gelson Regala Jr. Ayos! Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian. Kay Denise Maring, good PM lang. Luis Escobar, good noon, Action Teams. Wow, Action Teams. Ginatamyaw ko lang pamilya ko sa takuling kag happy trip sa ako ni Nablos kag apo. Mapauli na sa Korea. Salamat and mabuhay. Luis Escobar ang panamyaw, nagikan. Kay Ana Hope Gilang Torenia Palanog. May lang pag-monitor sa Hacienda. Mercedes Torina kag Gilang family. Hacienda Mercedes, Barangay Saganga. Kagay Tatay Tolindoy nga gahigda-higda na. Advance, happy birthday sa bata ko buwas nga si Sib ni siya. Oh, sige. And Madam Elizabeth Malakagamala, wala nga pag-monitor kay Francisca Chowa. Happy birthday sa iyang kadlawan karon nga adlaw. No?
Maramyaw halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala kag sa iya sa ning pamilya. Kay Joan Mill, may lang pag-monitor dira sa Victorina Heights. Kay Joan Mill, kay Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pag-monitor. No? Kay happy birthday kay Police Executive Master Sergeant Jerry Rombines sa La Carlota PNP halin sa kay Action Percival Villamor ang pagpanamyaw. Kay Elmer John Ferrer. Kag kay Pia Russell, may lang pagpamati Pia Russell. Kay Ferrer Steve, Ferrer Anchet family diri sa Bacolod. Happy New Year. Ayos, thank you so much. Arnel Carmona, may lang pag-monitor kag si Nunoy Ires niya. Okay, sige. Kay Nunoy Sara Donasco sang Bayawan Negros Oriental Action Rex. Ga-monitor kami din. Dagang salamat Nunoy Sara Donasco sa kay Rogelio Simeon. Nakatutok na for Action BBB Manang Nelda Sardo kag Serge Abing Gubaton sa barangay sa Bago City Rescue. Nakatutok na. Ayos alin sa kay paring Simeon Ronquillo ang pagpanamyaw. Kay Nadit Yorak Aguarte, may lang pamate. Kay Marcy Slovin, family Bernabidra sa Barangay Balabag, La Carlota. Kay Jojo Lokson Lumugdang, may Alakson Lumugdang, present idol. May lang pagpamati, Jojo Lumugdang ha. Thank you so much, Gid. Okay, ayos. Kay Jun Arquilias, may lang pag-monitor man. Kantuan tanay balita ni Aksyon Tom Monforte, gikan sa Dakban Wasang Sagay, standby Action Roger. Kantuan tanay si Action Tom Monforte, parte sa sining kasobla ni Corporal Elber de la Croso, nga naglutang to sa iyang abyan nga si P1 Alver Lago, nakapiansa na sang 200,000 pesos para sa kasong frustrated border. Para ni sa temporaryo yang kailwayan, yari ang kaundan sang report. Upod na kay Action Tom Monforte. Tom? Sa siniyang udto, sining adlaw, si Police Corporal Elver de la Cruz ang nagtiro iya sa iyang abyan nga mo si Patrolman Axel Lago y Soberano, 25 anyos. Kag sa nadumduman nato ni Action Rex sang January 2, tuig 2020, nga sa diin ining si Police Corporal Elver de la Cruz sa lugar iya sang barangay Pabrika Ciudad iya sang Sagay nga gintiro niya iyang abyan nga mo si Axel Lago Action Rex. Subong yang adlaw nagpiansa Action Rex sa balor 200,000 pesos para iya sa iya temporaryo nga kahilwayan. Pero ang ining suspitsado Action Rex ara subong sa ilaya nga balay sa barangay Tabaaw agud sa pagpahuway-huway Action Rex. Pero pag atubangon niya gid sa gyapon ang kaso niya nga frustrated murder. Kagang iya sinisubong iya Action Rex nga abyan ti ara nagapahuway-huway man bangod nga ti daw paralisado tungod sang iya spinal cord nga nalabot gid iya Action Rex sang bala sa pagtiro ya sining iya nga abyan nga mo si Elver de la Cruz. So far, Action Rex, amo gid lang ni madulong naton iya nga mga report, development report according regarding sining mga pulis iya nga mga abyan nga nagtiro man sa iya gid kaugalingon man nga abyan ni Action Rex kag subong nakapiansa para sa iya nga temporaryo nga kahilwayan. Amo ni madulong naton mga report sa sining hapon gikan diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamon 14 nga report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Tom Monforte. Balita gikan sa Dakban Wasang Sagay. Matapos ang balita ni Action Tom Monforte, kantuan tang Cadiz, naka-standby si Action Roger Godin. Inimay kang tanan sa 47 anyos nga personaho nga nadakpan nga nagadala sang illegal nga droga gininquest na. Yari ang kaundan sang report.
Ginapasikaso na karon pag-file sang kaso sa isa ka 47 anyos na persona sa rin nakuha sa Shabu matapos nag-responder ang kapulisan sa isa ka komosyon sa may Don Salvador Heights sa Barangay Tunapan, Ciudad sa Canisa. Ang suspect kagikilala kay Arden de Monteverde, 47 anyos, may asawa nga residente sa Villa Beach, Barangay Zone 3. Ni siya gindako pang alas 8:30 kahapon ginamag sa aga kang mag-report ang ila siniman nga paryente sa Don Salvador Heights. Sa diin, ini siya ang nag-clear sa alarm skandal. Sang ini siya ang gin-usisa sa iya sining kalawasan sa pagi sa body search. Nakuhaan sa isa ka posporo na mayara nga unod nga isa ka association siya mo kag may improvised scooter kay subungan ang aluminum foil. Ini karon ang nangin ebidensya agad nga i-file siya ang kaso matapos na nag-abot ng resulta sa crime lab. Sa subong nga mga tinion, nayara na sila ang kapulisan upon ang Station Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna ang nag-present na sila sa fiscal agad i-file ang kaso in quiz. Report gikan sa Ciudad sa Canis, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, kantuan ang balita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka persona dakop sang kapulisan sa banwa sang La Castillana, pinagi sa drug bust operation. Yari ang kaunan sang report. Alas 5:30 sang gabi ang katapo sang La Castillana Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Bustamante, officer in charge nagkandak sang bypass operation sa isa ka persona nga most top 6 wanted person sa listahan sang La Castillana Police Station. Ini siya habali high value target. Ang suspect ginaresto pinaagi sa bypass operation sa San Juan Luna Street, Barangay Robles, La Castillana. Ang suspect ginkilala diri kay Suni Banyas I Aguilar alias Zuni Boy, 46 anyos, may asawa kag pumuluyo sang Villa Aguilar Subdivision, Barangay Robles, La Castillana, Negros Occidental. Nakuhaan sa iya posisyon kag control ang isa ka putos ka small hit sealed transparent plastic sa si suspected shabu kag isa ka unit sang cellphone color itom kag ini siya nakuhaan pagid sang isa ka disposable lighter kag tatlo ka paned sang tag 100 piso bill. Ini si Sunay Boy Aksyon Rex detained karon sa custodial facilities sang La Castillana Police Station kag nagatubang sa kaso nga na Republic Act 9165. Report live gikan diri sa Castillana Police Station para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota, La Castillana, kagiban gabahin sang Central Negros. Ginatamyaw lang si Maninay Lilian Balagos ga monitor gid sa iyang Tiangge sa kilid sang Barangay Hall sang Barangay Estefania. Mayo ginada avid listeners ginada si Maninay Lilian Balagos. Ay perti may lang pag-monitor da kay Madam Lilian Balagos sa kilid ng sang Barangay Hall sang Barangay Estefania. Ang nagatamyaw si paring Alexo Payas, mga kaaksyon. Gani man, sign on to sign off na da si Maninay mo da siya gali, Toto Alex. Si Madam Lilian Balagos. Kag sa kay Mr. and Mrs. Alex Payas, dara sa Purok Paho 2, Barangay Estefania, may lang pag-monitor. Sa mga kaaksyon tadira, Santon Plaza Herbal Oil, sa mga sakit-sakit ng balakang, ang balikawang na, tuhod, ang pusog-pusog na, sakit na, perting ehersisyo mo, no? Gawin pagod athletes, kabalon kagid sang Santon Plus Herbal,
oil, no? Para muning pamanyos ta kung gapalanakit ang kalawasan tanan, no? Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa inyong lugar, saraang man mabakali na online o kundi ka rin ma-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganian.page or magpadala lang mensahe sa Kalusuganian Facebook page. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:25 ang aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Salamat gid kag malipayo lang nga pagpumati gali kay Nilda Siguanse, may lang nga pag-monitor, no? Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupon, mapag-goodbye na ako. Salamat gid mga ka-aksyon, standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Igasunod sa diligid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo